Sa Banwasang Patnongon, Antique, buhawi naglabay sa isa ka barangay. Mga balay kag gamit sa mga residente lakip na ang stage sang isa ka eskwelahan nagkalaguba. Nakatutok Ashley Liza. Mga guba nga balay, nagalinap ta nga gamit kag natumba nga kahoy, ini ang ginbilin sa buhawi nga nag-agi sa barangay Badyangan, Patnongon, Antique, Biyernes ang hapon. Suno sa mga residente, wala nila ginhuna-huna nga isa nagali ka buhawi ang mabasko nga hangin nga ila na batyagan kadungan sang pagtupa sang ulan. Gulpi lang ginatabo mga nagulpi lang nga nawara ro atop namon ti ang apat po ka mga bata di diyan mo nagabarata kay maturog. Tuman nga kakulba ang inbatsyag sa mga residente tungod maluwasan naglinupan nga mga atop kag dingding, pilaman kakahoy ang nagkalatumba. Si Helen, maluwasan naguba ang iya nga tiyangge, ginubos man palid ang iya mga baligya. Batyagan ko daw ang katsanggi ko ginaamo-amo kaya. Daw ginagaling na. Ginagaling gan. 8 ka mga pamilya ang naperwisyo sa buhawi, lakip na ang porsyon sa isa ka pampubliko nga elementarya. Suno sa mga residente, nagpakigangot na sa ila ang lokal nga pamunuan sang banwa, kag ila sa karon ginahulat ang bulig para liwat nga mapakayo ang mga naguba nga balay. Balita halin sa Patnongon, Antique. Ashley Liza, 1 Western Visayas. 11 tanan ka mga puluyan sa 3 ka mga kabarangayan sa Banwasang San Enrique, probinsya sang Negros Occidental ang naapektuhan matapos giniigo sang isa ka buhawi. Sa report ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, 6 kabalay sa barangay Batuan ang naapektuhan. Sa barangay Gintuliran, may 4 ka mga partially damaged, samtang isa ang nalista nga nahalitan sa barangay Sibukaw. Pilaman ka mga balay ang temporaryo nga nadulaan sang kuryente, bangod sa mga poste kag linya nga naapektuhan sang amo nga buhawi. Insigida naman nga ginrespondehan sang San Enrique MDRRMO kag Central Negros Electric Cooperative ang nahalitan. Apisar sini wala may nalista nga nasamaran nga residente sa amo nga insidente.